Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kuni base sa 4 ka adlaw nga datos, yara sa 18 pesos kada litro ang posible nga isaka sa presyo sang krudo. Gani, ginakakulbaan nga base pati pag-eskwela sa mga estudyante mangin apektado. Ang Central Philippine State University sa Kabangkalan City nagapangama na, nagapangimo sang tikang para mapaganhagan ang impact sini. Yaring report. Sa sulod sa masobra sa 4,000 hektaryas nga propiedad sa Central Philippine State University sa Kabangkalan City, nagahimakas para sa ilang handom ang masobra sa 14,700 ka mga estudyante. Base sa record ng eskwelahan, 82% sa mga estudyante diri mga wala sang ikasarang. 42% sang populasyon anak sa mga benepisyaryo sang 4Ps sang gobyerno. Sa pagsapol sa mga opisyal sa universidad sa sini nga semana, isa sa mga ginistoryahan amo ang 2.5% nga attrition rate sang eskwelahan. Bot silingon, yara sa 372 ka mga estudyante ang wala na nagpadayon sa pag-eskwela. Subong nga nagsugod na ang gamo sa Middle East, nagtimbuok ang presyo sa produkto petrolyo sa world market. Kundi base sa 4 ka adlaw nga trading, 18 pesos ang isaka sa kada litro sang diesel, 8 pesos sa gasolina, kag 33 pesos sa kerosene. Halos 50% sa mga estudyante nagamotor o kung nagasakay sa tricycle. Gani kung magsige-sige pagid sa kaabilis ang krudo, ginapaabot nga base maglabot sa 10% ang attrition rate o kung mga 1,500 ka mga estudyante ang maguntat sa pag-eskwela. Ang rason sang kalabanan sa mga estudyante sa pag-untat sa pag-eskwela, hindi masustener sang ilang ginikanan ang gasto sa boarding house, pagkaon, kag plete sang kabataan. Usually kung tanawon mo siya, sa total nga population naman ng 14,000, 82% na dra pobre. So ang pamangkot karon kay pobre, anong kasi mauntat sila kay hindi masustener sa ginikanan ang pabalon, pagkaon, kag boarding houses and other costs. So sayang. So ang ina nga gap amo nang ginatinguan ta nga mapilapan. Ang isa sa mga solusyon nga nakit-an sa universidad para mapahagan-hagan ang impact sa nagakatabo sa subong amo ang paghatag sang palangabuhian sa mga ginikanan, pinaagi sa mga talamnan sang utan, ang weaving sa mga tela kag iban pa. Ginaplano man ang pagpakaon sang libre sa mga estudyante gamit ang resources sang eskwelahan. Or magadamo ang estudyante nga magauntat tungod sang wala na sang isustiner. So isa sa gina sa niyog nga mga programa is masubsidize sa nila nga mga pagkaon, no? Kaya isa sa ginaproblemahan isang mga estudyante kung paano nila masustain ang nila nga stay diri sa university sa isa ka semana nga may pagkaon sila. So with the pagtukar or pag-abot sa mga kalamidad na maginamatawag nato, no? So posible nga mahamper ang ila pagpadayon sa pag-eskwela. So isa nga napinsaran ta nga pwede mabulig, no, pag na sa aton yung mga benefactors. So may mga livelihood program kita nga ipahatag sa atong student. At the same time, kami sa enterprise and development, pwede kami makaprovide sa free food, no, sa aton yung mga estudyante. Si Ramon Oy Sr., nga presidente sang RU Eco Agri Foundation, ang maghahatag sang 200 ka mga egg-laying nga mga manok para sa universidad para mangin source of income sa mga ginikanan kag sang eskwelahan. Ang income sa itlog may magamit sang universidad para sa mga sulod-anon sang kabataan. Mabutang man sila di sang manok nga gapangitlog, whatever income generate sila, amo nang gamiton sa misin sabaw lang. Kada adlaw may sabaw lang laswa or something. Basta isa ka sabaw. Lupigado ka kuha ka lang isa ka ano. So ngimo problema kanon na lang kag sudan. Now later on kung may utan na sa kung may araman da sang tilapia, medyo mapunuan na. I think ang essence sa ato no brown is to not to stop the ang attrition na problema ni Nunoy, no. Sa subong pa lang, madiskarte na ang iban sa mga estudyante para may dugang sila nga allowance. Si John Dexter Taihon, second year college nga estudyante, kung bakante ang iyang schedule, nagakadto siya sa handloom weaving project para maghimo sa mga shawl, scarf, lei kag iban pa. Ang katunga sang benta sa mabaligya nga produkto nagakadto sa ila. Tapos ang money nga ma-income, di ka kadto. Ginahatag sa ginikanan. Agatagan sa ginikanan. Allowance pag hindi mo dra mo ginakuha. So samtang estudyante ka income na.
Suno pa sa presidente sang universidad, halos ang tanan, ginaistoryahan ang mga impact sang pagtimbuok sang presyo sang produkto petrolyo bangod sang gamo sa Middle East. Sila diri sa CPSU, nagahimo na sang tikang para mapaganhagan ini kay kalabanan sa mga estudyante nila, wala sang ikasarang para masustener ang ilang pagpabilin sa eskwelahan para makatapos.